mga gagid sa aton mga viewers sa buong adlaw sa Ilonggo News Live kag sa ginhambal naton ang aton bisita sa sining nga porsyon amo ang mga representative sa DSWD6. Inimbita naton ang PIO nila si Atty. May Rago pro medyo sako-sako siya no kag of course kipadalayan diri ang ila representative labi na gid ang nami ang balan subong Totorex ang disaster gid subong no san liga to migin post Totorex ang liga adlaw ano to antike may kan linog no linog sa antike pero so far daw way gid man sing mayor nga halit pro ang paeng perte way man ba way gid mapatyagan ang ulan kag hangin pero perte halit no ang baha no dito ginabisto ang mga palpak ang mga kontraktor kay damo nga mga taytay nga nakaluguba nga daw pati ang presidente sa Pilipinas nagalungolungo sing ni President BBM sing tanaw naton ni kay damo gid mga daw substandard nga mga project nga ginimo ang DPWH no kag of course sa silingan naton mayong aga dira ang simuling direktor sa bang San District ang first district man no si Atty. Carmelo Notsete no gina-invite man naton siya through Florence Binada pro daw unfortunately medyo sako-sako siguro kag ang assistant dira daw taga first district man gyapon no amo ni mga bago nga mga appointee sa bago man nga presidente sa pungsod sa Pilipinas pro organic yung nga membro sa DSWD amo si Ma'am Judith Tanate Baredo tumandok man sang Gimbal taga First District man OIC Division Chief Disaster Response Management Division sang DSWD Field Office 6. Ang imo ma'am nga pagpanamyaw sa aton mga viewers diri sa Ilonggo News Live. Batian kita hindi lang sa Western Visayas, sa Pilipinas kundi sa bilog nga kalibutan Ma'am Judith Tanati Baredo ma'am. Okay, so mayong aga sa tanan no, sa tanan nga viewers ang aton nga Ilonggo News Live. Mayong aga sa inyong tanan no, natamyaw man naton ang aton nga mga kauturan or kaugdanan ko sa DSWD of course sa panguna ni Director Attorney Carmelo Notsete kag ang amon nga Assistant Regional Director sa Operation si Ardo Razo and Assistant Regional Director for Administration si Sir Joselito Estemper and of course ang tanan nga Armancom no sa DSWD Field Office 6 and of course ang amon mga staff no sa field especially atong mga ara sa ground no nga ongoing kita sa relief operation for Typhoon Paeng. So maayong aga gid no sa inyo tanan. Kamusta before ako mapamangkot sa mga ginabulig ninyo subong sa mga naagyan sa Typhoon Paeng kag di lang Paeng before sa Paeng damo pa way pa ma-recover gani sa paano way pa sa ka-recover. Pero ginagyan naman sa Typhoon Paeng no. Kamusta ang DSWD 6 sa pagpangalagad ni Atty. Notsete, Ma'am Judith? Okay, no? So, sa gihapon, nagaservisyo despite sang aton nagyan, no? So, tsakto ikaw, sir, no, nga wala pa kita nakatapos sa kay Typhoon Odette. Ara kita subong sa early rehab and recovery and sa kay Agaton, no? Nga eksperyensyahan man naton sang summer, no? And subong sa aton severe tropical storm Paeng no so sige gid ang amon yang relief operation for Paeng and ongoing man ang aton nga early rehab and recovery sa Agaton and sa kay Odette. Bala nato ma'am nga hindi lang gid sa disaster ang imo nga 40 no kundi nga ibanda nga fields dira may ideya ka man kung ano ang ginapatigayon sa DSWD. Sa naligan ma'am may mga panghatag AX, pwede kita magsala, AX to, so do kadamo ang ginbuligan nyo diri, labi na sa mga estudyante, sa ilang, kamusta, may pundo pa bala ang DSWD?
o kung pila kabilog ang gitagaan ninyo sang chimpo nga pangataga mo sa NAEX kag sa nga bulig sa mga estudyante, ma'am. Okay, no? So, actually sir, ang aton nga educational assistance, Yeah. prior pa sina sa implementation sa to, no, sa sining nagligad lang, may ara na kita nga daan nga educational assistance through sa aton nga assistance to individuals in crisis situation. Mm. So, may ara kita no more than ng 50,000 ang na tagaan naton sa nagligad no nga educational assistance nato. Sa Region 6 na? Yes, sa Region 6. Gamay mo lang gali. Ah, Abi ko ni kilabot sa mga thousand gid yan. 50,000 more or less 50,000 ang among sir na na-serve. Na-serve. So, na-serve sa Pila ang amount sa to sa 50,000 more or less mapila. ang amount naton sir is more or less mga more than 100 million. 100 million, no? Pila ang mabaton sa isa ka to? Okay, sir, may ara kita yung pila sa elementary, sa high Okay. school, sa senior high school, kag sa college. Mm. No? So, of course, sa elementary naton, kag sa high school, 1,000. No? Elementary 1,000, sa high school 2,000, sa senior high naton 3,000. No? Okay. Kag sa aton nga college, educational assistance is 4,000. Okay. O ay na sing nagreklamo kay primero sa to reklamo sila nga sing nila may mga tama ang requirements, tama ka stricto gid nga sa nga requirements sa Ma'am Judith. Siyempre sir, di bagit malikawan Hindi na ito siya, bagay, no? no? Nga may mga reklamo man. Pero, ang DSWD, no, may ara man kita gihapon ongoing financial assistance Hmm. sa aton nga mga, hindi lang sa estudyante, no? Hmm. May ara man kita nga para sa mga nagamasakit, para sa mga namatyan. Hmm. So, damo pa na siya nga klase sang assistance nga paagi sa aton nga AX nga ginatawag. Diri kita ni sa assistant before kita magadto sa mga sa mga relief goods kag mga disaster. Ma'am, sa purpose sa ligad sang interview na mundi si Atty. May sa way back mga 2 months ago, 3 months ago. Ang plano sa to nga ipang ipabuhinan ang mga purpose nga daw makabig naton nga daw tapos naman nakagraduate na sila sa Kaibulon guro no? Pila pila subong ang purpose na lang to be specific abi province of Iloilo lang gid kay kung iban to medyo ano man to no daw hindi gid man nato gid man concern ang iban niya sa Region 6 dire lang bi sa province kag sa city more or less mapila ang existing kag pila ang ginpamuhin. Okay. Actually, sir, ongoing pa subong, no? Ah, Pero ongoing pa? wala pa kuya sang specific git kita iyang number because numbers ang patawid naton nga for mag-graduate na sila, no? Pero may sige subong ang ongoing nga validation sang pantawid, no? So, ang gusto mo sang specific nga data, sir, mahatag lang kami, no? Ma-provide kami sa inyo for the whole region. Oh. Kay more or less mapila yan sa kwan. Why ka gid sing idea may kung pila ang nag-exist kag pila ang ginpamuhin why pa gid. Wala pa kita sang Ongoing specific pa git sa kay bukid. ongoing kita nga validation. Nga anong rason nga ang why kay daw kadugay na ning mga plano ng ipamuhin. Okay. Kay tungod sir may ara may deadline sila actually sa November 15, no? Dapat masubmit na ina siya no? Or ma-finalize na. Oo, so ongoing lang na subong sir. So kami mismo as of now no, dira nato mabalaan kung pila gid ang ma-exit sa aton nga mga pantawid for Region 6. Mga ano gani rason sa to ma'am malipat ako anong rason gani nga Ang- gipamuhinan sila? Okay, ang isa ka rason syempre naka-graduate na ang iba no, graduate na. Ang ikaduha sa ako nabalaan ang ano na siya ang mga ineligible pala sir mga non-poor na. Non-poor. na siya. Non-poor na sila. Butang balon nga kung mag non-poor graduado na ilang kabataan, stop play na ilang pangabuhi, amo nang butang balon sang non-poor. Yes sir, and at the same time ang iban nga nakaangat na sila no sa ara na sila sa business nila pala level. Ano ang mga pamaagi para mabalaan ninyo nga inis na nakagraduate na sa Kaimulo? May ano na kita sir, may tool ina siya nga ginagamit no. Nga, Gina-interview nyo sa may field? ang kundi may tao kita sir sa ano sa
Sa field. kada banwa kag Okay, syudad sa okay. bilog nga Region 6 or Okay. Western Visayas. So sila na mismo ang naga-validate. Makita nyo man siguro sa Facebook ang iban nga mga staff namon nga nagapulaw bugtaw sang pag-validate no sang aton nga mga pantawid beneficiaries. So meaning although na-identify sila but we need to validate pag hapon kung ina sila bala nakasulod sila sa criteria or sa eligibility requirement. Okay. Why ka man di ako pila budget sang pantawid? Sa Subong sir, sa Region 6, dako na siya sir. Mega region ang Region Anong 6 no. Pila anong dako ang pinakadako siya mga more or less. Mga more Sir, or why- less why kada- sige, okay. more or less siguro sir billions na siya. Billions sa Region 6. Region 6. Okay. Billions na siya sir. Pero kung ma-delist ang iban, mabuhin ini. Yes sir. Ang budget nga sobra sa diri, di ni makato. May ara nga directive nga may mga na-validate nga iban so i-replace na sila sa mga ulat kag na-validate nga makasulod sila sa eligibility sa pantawid. Abi mo ma'am, ato naton lang ni. Pasensyahon nita ni Attorney Nochete. Si Attorney Nochete, Totorex, politiko man mo. Di ba si bala politikahan naman lang pangatag? Pasensyahon nanta, ako ginaunahan ko na nga daan. Si Attorney Nochete, politiko. Si Stember, politiko. Nagbutang siya, politiko man. Pasensyahon nyo lang ka. Ko sa ako na komento. Basi politikahan naman ni kung sino piliyon dang mamembro sa purpose. Kay ako ma'am, may kwan ko ni may nabalaan ko na within the city. No? May arada nga dugay na nga mga overseas na ilang mga pamilya dako ng balay. Purpose man gyapon. That is why ongoing kita nga validation, sir. So, ang ipang mention mo, so as long ang aton iya nga mga beneficiaries, kung gina-refer man sila, as long nga nakasulod na sila ya sa eligibility sang sang pantawid, so may amo gid na siya sir, but then naga-bank lang kami sa eligibility no sa aton nga pantawid. Paano ikaw mamembro sa purpose? Okay no? So ang sa nabalaan ko lang sir ha. Oh, sige. Kay Why ka man ka mang Oo, ginaipit, sir. Sige. ginakuan talang ka, ginadogsing talang ka. Ano ba siyempre first name mo? naton nga Ano first name mo gani? indigent kaya sir nga J? AJ. Kayo man si AJ din. sige sir. Siyempre ang aton gid yung mga poorest of the poor naton yung nga mga sila gid na ang aton qualified. nga qualified no. Siyempre Hindi pa lapit-lapit sa mayor ha? hindi Kag sa siya kapitan, ha? wala na siya sir. Dapat siyempre nagabusong ang ara pa nagabusong pa lang no. Ginaano na sila basta as long nga nakasulod kag ara sa sila na ginanglan wag ara sila sa school age naton nga mga children no? So kay may ara ina sa balaan nga conditionality sir. So hindi bot ng balon nga gusto lang man naton i-emphasize nga ang pantawid naton hindi lang siling lang gid nang hatag lang nga hatag but may Hindi lang dole out, conditionalities no? hindi siya dole out. Hindi May mga- conditionalities nga ginatawag Anong no? kondisyon sini? So dapat siyempre ang bata naka-attend sa 85% ng attendance sa school. Ang nanay na dapat immunize man ang kabataan at the same time ang nanay nga nagabusog naton may ara man sila nga dapat may ara sila yang sa health bala sir no tan-aw man sila sa aton nga RHU naton. So may conditionalities ina. So amo na gusto na mo mabalaan sa aton mga pumuluyo nga hindi na siya dole out ang pantawid naton nga beneficiaries. Actually damo na kita sir nga mga pantawid nga mga beneficiaries nga naka-graduate na no kag nakugid ang bulig sa ila. Amo ganina siningko si kay Attorney May. Kung nasunod nga kuan nga episode sa sining among program. Gusto namon tani nga ang mga successful nga mga purpose Success story sir. bata sa mga pigado, kung subong mayo na ilang mga buhi. Amo tong request ko. We hope na matigayon na to. Sige, Sunod. sige sir, na lang to. Sunod Siguro ka tanaw mas si Attorney May kang aton iban ang aton nga division chief sang pantawid. So siguro Sino to, subong sir ang- may ara kita nga lain nang gidi ang portion for pantawid Correct. na gid siya ha. Sino subong ang head sang pantawid? Si Ma'am Belen Hibusyon. Siya ang division Abusyon? chief. Hibusyon.
Portion. Good morning dira sa DSWD. Kaysa muna dira. Ang abyan ko sa una sa DSWD si Manoy Ros Villanueva. Nakantar na sa sir. At si ang wife niya, Lusit. Ma'am Lucit. O, ara pa si Ma'am Lusit. Ara pa si Ma'am Lucit. Kay isa lang kami ka-church ni Ma'am Lucit sa Baptist Center. Morning sa kay Ma'am Lucit. Naiglaw na po si kay Ma'am Lucit. Ma'am, bangod ang imo yang 40 kwan gidya disaster, no? Damo sang disaster na nagyan kita sa subong sang halin sa Agaton kag sa Paeng. Pila ka membro sa pamilya. Pamilya kita na, family kag individuals nga affected sa din kita muna sa Agaton kung sa kwan sa Paeng. Maing kita ang latest naton subong Latest sa sipot, Paeng. maing kita. Pila ang affected nga families kag pumuloyo sa paghanod sa Typhoon Paeng. Okay, no, so for Region 6, no, as of yesterday ni siya, sir, 6 p.m. So may ara kita nga 444,602 families and 1,712,893 persons. Pila solita bi ma'am 441 444,602 ka families. families. Ang persons naton is 1,712,893. So ini siya, sir, sa 2,688 ka barangays in Region 6 or Western Visayas. 2,688 barangays. Kadamo-damo Yes, sir. sa mga klano sa kaabo-abo ba no? Damo nga apektado. Okay. Ining affected families pila ang casualty dito. Okay, as sa reported naton, sir, yesterday may ara kita nga 37, no, ka death Death? death Sa Region death 6. sa Region 6, sir. To be specific, Yes, sa Region 6, sir. dili kita sa province kag sa city. Okay, sige. Okay, no, so for We will concentrate tayo din sa ato na yes, sir. province ng city. Okay, so ang pinakadamo naton survey sa aton nga Dromic Report number 19, ang pinakadamo naton nga affected families is in the province of Iloilo nga may ara nga 127,330 families for 488,345 persons or individuals. Okay. Nagapangaduha ang province of Capiz. Dali lang gid, ma'am. Okay. Sa province of Iloilo, diin ang pinakadamo nga apektado nga banwa. Okay, Kag sige, halin sir. sa banwa, ano ang apektado nga barangay? Okay. Para at least may kan kita may Ang aton, sir, baseline, may ano sila, may subong idea. Banwa, pwede ako kahatag. Pero Yes, sa sir. barangays, sige si banwa lang. sa Banwa lang, sir. No? So, for province of Iloilo, Iloilo kita, sir. Hmm. Sige. So, for province of Iloilo, madamo ini diri ang makita naton sa sir, Okay. Ini ginambal ni Ma'am Judith din sa Typhoon sa Paing lang 5th niya. district. Siyempre sila gid man ang hadlihit ang 5th district naton. 5th district. O sa 5th district may ara kita nga 66,153 ka families for 233,464 ka persons or individuals. 5th district. Yes, sir. 5th district. Ano no? ang pinakadamo Ang ng pinakadamo sa sa 5th 5th district is municipality of Ahoy na may ara kita nga 15,539. May casualty sa So far sa Ahoy wala sa Wala. reported, sir. then dira kita sa pila lista mo top 5 to top tanan gid yung mga banwa. Sir, kung Sa 5th district. Sa 5th district, ang next is ang Estancia. Distansya. 14,525 ka families for 55,130 ka individuals. Okay. Why man sa 5th district way casualty. Wala. So far, second sir, district sa kita. reported, Ah, wala. 4th district kita. Okay, 4th district. So sa 4th district, may ara kita. Hardly hit lang niya. Yes, sir. Oo. May ara kita nga total nga 23,613 ka families Mhm.
for 96,393 individuals. So ang pinakadamo diri sa 4th district is ang Barotac Nuevo, nga may ara nga Nuevo. sorry. Banate, sir, Banate. Banate. Ang Banate is 7,805. Why families. casualty? Wala man, sir. Okay. Third Sa district. 3rd district, may ara kita nga 11,610 ka families for 50,084 individuals. So, ang pinakadamo diri, sir, is ang Maasin. Maasin ini siya, sir, because may portion kita dito nga may landslide. landslide. So, may ara nga 3,515 ka families for 16,022 ka individuals. Okay. Sa second district. Why casualty sa third district? Why? Sir, wala kita Okay. kay ang reported na to casualties Antique, Aklan. Okay. Second district. Second district, may ara kita nga 11,639 ka families Mhm. for 43,517 individuals. So, ang pinakadamo sa Second. second district is Zaraga. Wala niyo ba ng Zaraga? Oh, Ibahaon, okay. gid man na da sa, sir. Sa Bangka Bante pa lang nga daan bala. Ang nga Saragada taytay. Oo. kay Mayor Saraga. Jofelda kay former friend naman Dr. Rex si Utay Tarusa. Ang mga pantat duro to naglangoy-langoy to. So, Naglalagyo. sir, Anyway, joke lang. Oo. Sa first district ano Sa ang first district, ang damo naton, sir, ang Uton. Uton? May ara Oh, nga magluwas sa isip may igo pa 5,000. gid ah. May 5,534 ka families for 30,882 ka individuals or persons. Why casualty? Wala man, sir. Sa kay Dr. Rex sa Tigbawan kamusta da? Tigbawan, ang Tigbawan naton duro sa data, sir, is 1,796 ka families for 6,982 ka individuals or persons. Why casualty? Wala. Sa city. Wala ko hindi ko kaano sa Tigbawan, sir. Wala kami bisa. Kaya ang data sa aton nga casualties is ara sa DILG, pero may provide man sa aton ang DILG. So mostly ang kalabanan sa Aklan, may ara man kapis na napatay, kay may ara Aklan gani daw, nga ano? SB member sa kapis, no? Palitaan may naman. So far amo na sa, sir, for Iloilo, no? ang aklan to migo na to Dr. Rex to sa kay Mayor Nabarusa to pero tigito nga sa Libakaw. Di ba? Yeah, Libakaw. Libakaw. Ang Iloilo City naton, sir, no, gusto mo ba Iloilo City, may ara kita ka nga 2,601 ka families, kay ti nakita nyo man ang dito sa may Arevalo sa Talco area, sa no? may coastal area. Coastal area, nga may 8,720. Why man casualty? Wala man, sir. Diri kita sa diri kita sa relief goods. Sige, sir. Kay kumo apektado ni sila. Anong nabulig ninyo sa sining ginmensionan ni mga affected nga mga resident o kung mga pumuluyo sa first, second, third, fourth, and fifth? Okay, sa Iloilo lang ta, sir. Iloilo Okay. lang anay. Sige. So for relief assistance naton, sir, sa Ibilog nga Iloilo, may ara kita ginahatag kita nga family food packs amo na bilang Okay. karton, makita nyo na. And then may ara makita provide nga tubig, may ara kita provide nga non-food items. So ang non-food item naton composed of ano ini siya, hygiene kit, sleeping kit, family kit, no, kag kitchen kits. And of course may ara kita nga financial assistance gihapon nga Pila ginahatag. ginatag nyo? Sa aton, sir, sa totally naton may 5,000, kag sa partially is 3,000. Ang proof? Based man sa record nga ginhatag sa aton Pinapicturan sa lang dapat. LGU, sir. Ginareport sa Base kita, LGU. actually ang data naton, sir, halin sa LGU, ha, LGU, sa mga munisipyo ini sa aton nga Ang mga 5,000 niya ga-augment lang ni sa kwan sa hatag man sa LGU. yes, sir. So, Separadong LGU. yes, so meaning aside from food packs nga ginahatag hatag naton kag ang aton nga mga non-food items, so naghatag kita sang financial assistance through sa AX naton. Kung mo nga waya casualty ang province kag ang city, ang mga banwa kag mga probinsya nga may casualty, ano ang ginatag ninyo? Pila ginatag ninyo? Okay. So sa aton, sir, sa financial assistance naton sa mga namatayan, no. Matya. So may ara kita na nga maximum kita nga ginahatag nga cash, outright cash nga 10,000 based na sa guideline man sang aton nga AX. And
pwede sila hasta sa 25,000 para sa ginadirect namon through sa GL or guarantee letter nga ginabayad sang DSWD directly sa aton nga mga funeral parlors. Ti mayo man makabulig-bulig man sila no. Yes. Pila ganyang kasolidad sa kwan sa Region 6? As 37 as of yesterday ang patay, sir. Kag may 5 ka missing. Then plus missing to we hope na Lima. buhay pa to iban no? From more or less ang gina-mention mo 37 confirmed na dead. Yes, sir. Kay base kami sa gin-submit sa aton, gin-provide ni DILG kay sila ang chair sa aton sa management of missing and the dead. No? Outright ginatag yun. Ah, Outright ang kwarta ginatag yun. may validation kita siyempre sir may mga documents na siya. Okay. So kung once nga complete naman ang documents kinatagaan More or natin less right mapila ka weeks, pila ka months, pila ka days. Sir, kung may complete lang kidya yung document, right away, hinahatag na mo. So, meaning kung ma-present mo ang death certificate, tanan, so, nahatag na sa dayon. Sir. Bastante bala kita sang pundo diri sa Western Visayas. So far for the AX natin, sir, enough man siya. AX. Pero sining sa mga casualty sa mga tanan Yes, nga sir. Okay, sa Basta- AX man na masulog yan. AX gyapon. Yes, sir. Ano ning AX? Assistance to individuals in crisis situation. Okay. Under gyapon sa AX no? Yes, sir. Ma'am, kung nga sa disaster prone area abi nga mga kwan, sa mga disaster prone area nga mga balay, waay nyo ni sila gina-advisean nga hindi ka muda. Hindi ka mundo sa mga lapit sa landslide prone area, sa malapit sa coastal, para nga malikaw ka mo sa discuss. Sige, sir. Actually, no, sa local government unit naton, sila ang aton nga, sila gidya ang nag-implement, sina, sir, no? So, meaning, kung naara sila sa at risk or ara sa danger zone sila, Danger zone. so, ang the local government unit sa Banwa or sa syudad Manila siya, so they are responsible sa pag-inform sa aton nga mga pumuluyo at the same time hatag sang aton sa ila sang mga informasyon kag responsible sa ila yung mga constituents. Ang Banwa akon sa probinsya sa kwan, probinsya sang Guimaras. Why na ito mamansyunan kung kamusta ang Guimaras, kung anong affected, pilang affected, kag may mga damages, kag may casualty. Ang Ang Guimaras, why gamay natin- lang sir ang Gimaras actually may ara kita nga 181 lang ka families. gamay lang So, gamay sila sir kag 515 ka persons no. So gamay ang aton nga Gimaras ang Gitagaan man nila sa mga kwan assistance. Yes sir, ang atong mga affected naton nga families no, may ara kita. Kag ang madasig subong sir ang aton nga pag-respond or paghatag sang bulig sa mga napektuhan because may ara kita nga mga prepositioning site or may ara na kita nga daan naka-prepo dito sa mga munisipyo. No? So, Naplasta ng daan da po sa naplastar Polabi, oo. nabugas, ara na nga daan na in place na nga daan na sa Hindi siya bukas sir, food packs. Food gid yan. packs. Nakaset na Marcelo, siya. ka nga food packs, anong contain niya sila? Okay, ang unod niya sir is 6 kilos of rice. Okay. 2 tins nga or 2 cans nga sardines. Ang rice nato ni kinanglan 6 nga kilos. na daw buta malang consumable man kag hindi ya bahaya. Oh yes sir. Kay karon madugangan na karon ang disaster sang So far sir. Mamara sa oo. Mira los Pinos. Ang ibang sina Totoray, may naghahatag relief goods. Daw relief kit ba lang ano hindi na gini makaon lang. Hindi dugang pakitaya sa ngalit pa sa mga nalitan man. Basta ginatag niyo okay ha. Yes, sir, actually na-insure gina Kay sugit ka naton. mo kay Tulpo. I see. Na-insure gina naton. So far, sir, wala man pa man kami may na-receive Why pa man sa siya na-receive? reklamo parte sa bugas naton because kay bag-o naman subong ang aton bugas kay tungod nga ang NFA as partner naton Yes. nga Muna namin. nahatag nila gidya kay tungod nga hindi man kita gusto nga nahulaan na sila or na lisdan no na Gani. dugang pa kita. So, Magluwas so sa far, bugas, sir, ma'am, dilata, dilata naton sardinas no. sardinas, May 4 ka corned beef kay bag 4 nga tuna kag may cereals nga 5 ka bilog kag coffee nga 3 in 1. Amo good na siya for unod. pila na ni kadlaw Okay, consumption 2 to 3 days na siya for a family of 5 ang Family ato. of 5. Yes, sir. Kag after 5 days siya ang LGU sila nagahatag man no. Actually sir, ang LGU nauna gina si LGU Nauna nag-support gid si na niya si nag-augment na tawag Ang na safety augmentation na si regional office ng DSWD. Bastante kita pundo dire no. Yes sir. Anytime
basta may pundol, may kinahanglan kita ang aton nga central office kag ang DBM dasig lang man na sila nag-release ang buwa fund, no. Kag ti dapat kin man unahon gid ang mga affected nga mga pumuyo din sa may bahin sang Western Visayas, no. Kag tiyang balik ko sa namatyan. Kung sa namatyan niya may 25,000 pwede mamatag outright depende sa kada sigon sa pag-process. Pero timos list Ang naman din dokumento, sir, basta kami may complete na siya, tulikis ako Personal kinahanglan gid, personal gid makadto kung kinakatuan ginanamon, sir. online di pwede. Ito Kinakatuan. apektuhan sila to, makadto gid sila. Kami ang kadto sa ila. Kami nga kadto kay may mga probinsya kita, sir. May ara kami nga SWAT team naton nga kung mga extension sa regional office sa kada probinsya. So may budget naman kita sa kada probinsya man nga ginakatuan directly. So like sa Antique, No. kadto man to dito si regional office kami mismo kag ang of course in coordination man sa amon nga provincial, no, kag sa SWAT team namon dito sa Kay ti kada man Antique. mo may DSWD man mo. Yes. May DSWD man, may province, may araman DSWD. Kamo sa region niya, kamo facilitate. Kay may alarm man sila gadang in place ka mga Sige. update mo, no? Okay. So, sir, maayo gani no, ma-inform nato ng public, no. Ang sa munisipyo naton, municipal or sa city social welfare naton, under ina sila sa kay mayor, sir. No? Okay. Ang province, of course, under ina siya sa Governor. kay governor. So, muna sa tawag nato nga Provincial Social Welfare and Development Office. So, si DSWD, ara sa national or sa regional nga diri sa Western Visayas. So, of course, under kami sa kay regional director kag sa kay secretary. Pero partner nato na sila, sir. So, meaning, gusto naton man i-inform ang public, no, ang staff nga sa MS or sa SWDOs naton is under sa aton nga mayor, no? So partner na namon sila. So meaning kung may ara kita ya, aside sa yes sir nga sa regional office, may staff gid kami yang pantawid nga staff nga naka-detail kag sa mga social pension nato nga staff nga naka-detail gid ya sa munisipyo which is under the regional director. Puto balon gali ma'am, kung may kakulangan ang municipal social development MSWDO, hindi nila ma-blame ang regional kay ang regional ya national. Ang ipasuro nila ang local LGU. Nga support lang naman kami sa ila, sir. Ano. But then ang mga kung halimbawa kaisa may mga miscommunication or misinterpretation Gani. hambal nila si DSWD, abi na nila si national nga DSWD, no. So mga local naton mga pero ginabuligan nato na sila, sir. Partner na namon sa pag-implement sa tanan nga programa sang DSWD. Of course, especially subong sa aton nga Ang directive sang municipal social worker under yung LGU. under sa ilang local chief executive or Oh. sa mayor nila. Okay. Kag augment lang kamo yan. Yes, sir. Kay kung kisa sala sila siya basulo nila ang regional kay gili LGU gali niya, no? At least mayo na yun naklaro mo. Muna Kaya siya. kung mahinay ang local, blame nila mayor or blame nila ang city mayor o kung sa municipal gobernador. Pero kung may problema sa regional mismo, ligtas sila mismo sa regional. Yes. Okay. Ma'am, sa disaster, ang recently may linog sa Antique. May report ka mo ba lang na baton nga apektado sa linog? May ara kita, sir, reported, no, nga partially damaged houses. Partially damaged na. So, ang aninii, may ara kita dito naka-prepo man kita, sir. Sa aninii. Pero siyempre, pagpaing, nahatag na nato dito sa ila. So, anytime, available man ang amon. Kaya ongoing kami subong nga relief operation kita sa bilog nga Western Visayas. So far, solita, may ma'am, pila ka dito affected sa Bilog Region 6? Okay, for Region 6, we have a total of 444,602 families for 1,712,893 persons or individuals. No? So this is, as of yesterday pa lang ni siya nga report, sir. So, may ara kita kis ang Nadugang pa. may ongoing na siya nga sila, no? Increasing ang aton nga number because atong mga LGUs nga napiktuhan sang like for example wala sila sang suga or wala sa kuryente dito, no. But then so far as of yesterday gamay lang man ang nagasaka. Sa in terms of cash, pila ang nagasto niya ninyo sa sininga Okay. affected? Sige. For
for the financial assistance naton sir, nakahatag kita sa 8,763 na no sa families in the amount of 22 million 500. As of now. Yes, sir, as of yesterday, sir. 22,577,000. So, sa kabuuan, sir, no, ang DSWD naka-release na sang 100 million 151,153.50 no nga gin-release na for Typhoon Paeng. So this includes atong gin-mention ko kaina ang family food packs, ang non-food items, water, including ang aton nga financial assistance or ang AX. Pinapuinbulahan nato ng kuan DSWD sa dasig na performance. Thank Ito you, po sir. sa Ilonggo mo. Si Manuani Tito Rex ang taga first district kuan kag tingnan lang no unahon gid nila diya nga region 6 no. Kay balaan nila na batyagan nila kung ano ang mga bagay. Magluwas sabi sa sining nabulig ninyo 8 pundo ano pa kid ang nabulig sa DSWD? Sir, ang DSWD damo-damo na siya nga programa. Okay. No? So, luwas sa disaster atong kaina mabat kita kainan istoryahan naton ang AX naton. May ara kita nga of course ato kaina ang may pantawid. May ara kita pagit nga social pension sa indigent Social senior pension. citizens. Oo. So, may ara pagit kita nga programa. Ano requirements sa ma-apply ka ng European? 16 Okay. So, may siyempre sir may ara ginayaman nga eligibility requirements. i-mention natin. Okay, kung senior citizen ka, gusto ko Ate, kay 60 ka. halin ako sa senior citizen man antes ako magkadto sa. Hindi man mabalaan ikaw ma-senior Hindi ka ako na. senior sir. Sa senior Focal citizen ka person ako sa una sa mention. senior Okay. citizen. So Okay. meaning hindi automatic nga pagka 60 years old mo, no kaya mo ginaya ang pag-intindi sa muna aton yan nga na- publiko. Hindi Kaya ang automatic. Kaya kung ano sinuto ng gara na nga kwan nga layi nga gintuko di Republic Act ano na hindi ko ka pro sa senior citizen na delayed nga ang gara. Republic Act 9994 na sa sir. Okay. So, hindi going back kay na sa ginambang kuno hindi siya automatic pagka 60 mo automatic makakuha ikaw sang pension or social pension. So okay. ang mga eligibility sina sir, siyempre indigent ka. Wala ikaw sang pension nga ginabaton regardless. Inaya lang. 16 ako, Oh, sir, indigent ako. indigent. Sunod ang click. Tapos wala ikaw sang ginabaton nga Wala pension ako na pensyon. from SSS, sa Oo, veterans, wala sa akong GSIS or Okay. any insurance company, Okay, no? And wala sang regular support Why sa ko regular support? sa imo nga kabataan or sa imo nga Okay. pamilya. So, amo na siya, sir. Qualified ako, Ruben. Sa kinpamunsya ni Juan. Ang support ko lang yan nga ginabato. Kay Tutorex lang yan. Why na yung support niya? Iba na. Qualified ako. Go ahead, ma'am. Amo ng requirements. Yes, sir. Tapos, Subject pa nagyapon, sir, ang ina Hindi ka- siya sa hindi ka pwede. qualification. Bisan na 55 ka, pwede ka naman kakuan. Kung qualified ikaw, sir, pwede gid siya. Hindi ka lipas Pero, sa edad. pero sir, gina-prioritize naton ang mga Senior. tigulang na gid. Like mga Gid. 80 anyos Hindi because ako tigulang na gid. Tigulang lang. ay tungod nga may limited balaan man kita nga pundo nga gina-allocate lang for Region 6. Anong pag-apply sini? Dira. Okay sir, may ara kita man nga mga paagi man sa aton nga mga local social welfare and development offices kag may ara kita nga social welfare assistants nga naga gin-detailed man naton sa kada Pwede ini munisipyo. ma-apply online. So far sa Personal online din. naton sir, sa online subong ay kita but may ara kita nga application nga ara sa aton nga mga SWA kag sa MSWDOs naton. LMS? Sa mga MSWDOs. Okay. Sa mga Una munisipyo. mo, makadtog ito sila. Yes, sir. Labanan si Mote Kuno, Tutorex, na mo ni, na wheelchair mo. Hindi pwede din na by, ano ka nang bihap lang. Hindi mo lang sila guro SPA, no? May harap ng matigulang gusto nila tani. Pero hindi na sila katakot katuto. Amo na ginabangkot, tika ko noon, pwede online. Actually, sir, may ara man kita profile. May profile man ang aton nga mga
City. it's WS. May ara na sila kita nga profile. Mga may listahan na nga daan mga sa barangay, local kag sa pwede. barangay. Pwede ka apply sa barangay. Sa barangay pwede kasi sir kay may ara man siya Sino nga ka kuha nila barangay sa barangay? president sang senior citizen. Kay kada barangay, syudad, probinsya, banwa, may ara na sila nga asosasyon ang aton nga senior citizens. Makatugili sila sa asosasyon, anay, mapakadto sila anay sa Actually asosasyon. sir, wala siya nakabutang sa qualification or eligibility requirements nga ma-member ikaw sang isa ka asosasyon as long nga indigent ka kag nakasulod. Pila ang mabaton sang ang social pension sang mga 500 per month sir. Ito po naman yun, no? Baton galing kami ni Tutor Ben, baton galing kami 200. Medyo ko lang ni si Ma'am kay Dos kasi siya. Actually, may good experience ko ni kay Ma'am. Take ko lang siya karo off day. Wala sa kadumdum sa akon. Pero anyway, Ma'am, mayo ni no, mayo ni kay nakakuan na mentionar mo ini kay damo subong ang mga tigulang naton nga way na galing sa balay mo. Way na sila galing sa balay bangod sang patignan kini. Adlok na iban magwa. Kaluoy lang iban mga Oh, Ang duli duli tupad. sir under na siya sir sa Department of Labor and Labor. Employment. Separate na siya sir. May cash for work pa kami sir namin yan nga duli tupad na iya. Yes ang duli. Dole. Pero si DSWD may cash for work bagit kita iya nga programa. Apply man ko di guro sa cash for May work. cash for work, may food for work man, no? Anong cash for work na yan? Amo na siya sir, may ara kita nga for 10 days na siya. Sa ilang nga daily rate is ang aton nga regional wage rate sa Subong sa Region 6 is 450. Per day. So per day, for 10 days. So pero dapat may ara sila nga ulubrahon. No? So hindi lang sila nga puro panilhig lang kay ganito. But then may ara kita sina nga programa pag si DSWD under sa DRMD sa division na Subong nga amo na sa sikam naton bala sa climate change naton no sa CCCM nga may cash for work, and aside from that sir may cash for work pagit kita sa mga affected mga families nga may damaged houses. Wagid man sila si BBM magpili sa kay Tony Nochete. Damo galipundo. Ma'am, katulog man kamo da kay damo sa disaster. Ano ang inyong duty ay da 24/7 ano man? Sa grasya sa Ginoo sir no nga so far sige man nga sa bulig man sang aton nga mga local government units naton no kag mga LSWDOs and of course sa mga dedikado kag committed nga mga staff sa DSWD. So kung kinanglan kid sir nga 24 hours kinanglan naton kay naga duty rota man kami para to respond immediately sa aton nga mga apektado no nga pamilya kag Ma'am, kung may problema, si Juan de la Cruz, paano ka mo mat-contact that through online or Messenger, Facebook? Paano ka mo makontak na? like ano nga problema sir like well, example kung May may concern problema. lang sila, abi, nga gusto lang ma-inquire. Okay. So Hindi na sila, for example, ato ko sa Libakaw, hindi na kayo makanto yan sa regional office. amo na sir dito sila makato sa munisipyo. Kung Munisipyo. kinanglan gid nila yang may intervention sa regional office kapanawag na ang aton nga mga May hotline ka MPs. mo. Ang hotline naton sir may ara kita nga hotline. Mention no? natin hotline na, Noy, kung ano dapat, at least, ano mo subong madaan na timpo, magluwas nga mahal ang prite, mahal ang gasolina, pero kung ang text lang, piso lang ang text. That's why sir mo na gani nga may nagakaladto ka isa. So may ara kita nga counterpart Tapos yung no. inyong, ang inyong hotline, at least dira sila mismo, pinati din sa ilang news line, buligan na mo ka mo, kag paagi sa mo, ang number nyo, para at least, anytime makontak sila, kapos lang, lasing. Sun kung ano nila sir may ara man kami nga may page may Facebook Page. Page man kami Oh. no nga anytime open Anong, man na siya 24 page hours. yun? Ang isang DSWD Western Visayas. Ara na siya sir no. At least, So ang hotline naton kung hindi gid halimbawa kung sila Libakaw siguro wala sila telepono to sir. white po No? to. So dito gid sila yung makakadto sa aton nga Munisipyo. Municipal Social Welfare and Development Office. Kay kun ang ilang concern dira sa level nila masulbar sa level sa munisipyo at kung may ara nga nanglan nga ipalapot sa regional office so coordinate man na sa aton nga mga Municipal Social Welfare and Development Officers naton. At home sinis na aton nga informative ni nga aton pamangkot no aton nga interview sa kay Ma'am Judith. Saan ka pa mo direktor? Wala si director.
Retired director do City. Nakato ko ni sa una sa office niya, may personal concern ko ni siya sa una provide sa katungtong sa akon. In a way, i-plus na nato ng inyong akon. Noy kung kung preparan mo permi nga aton hotline ha para nga at least Okay. madasig, Sige. ha? So, ang hotline naton Yeah. sa office ni ano sir, may ara kita sir no sa office ni Regional Director. Hotline Oo, may ara kita nga 330 7860 60 local 16001. 1600. Yes sir. Okay. Hotline 330-7860, local 1601. 160. Damo na kita sir ha, may operator na siya. Cellphone, Kay sa cellphone naton, dahil lagi sir ha, kay wala mo lain-lain ang aton nga mga concern mo. So meaning, kung Sige sa lang. akon, kung sa Pwede mo disaster, ma- pwede mo gid siya cellphone? sir. Oo. Sige. Sige, Sa disaster, 0918 0918 4127 4127 227. 227. Sa Yes. kay Ma'am Judith na ha. Cellphone number 0918-4127-22. Damo pa takatuntani sa imo pamakot kay Ma'am pero ti weekend mo. Bimo mo tali mang laba pa ko. Sige Nam- lang sir. Nami timpo no, nami timpo subong no. Kag uyop nga sige-sige ni nga makbayan ang timpo. Ma'am Judith, ma'am, madamo kay nga salamat sa pag-aton Thank diri sa aton nga programa sa Ilonggo News Live kay aton ni May Rago. Madamo kay nga salamat sa naging padala nga ikaw. Next time ang guest nato ng DSWD ang mga success story naman sa mga 4Ps. Sige. Ang Thank you. ang imo parting statement ma'am sa aton mga Sige. So madamo gid salamat sir no sa aton Ilonggo News Live, sa aton nga mga viewers no. Nami gid ini siya nga programa nga sa diin maka-inform or mapahibalo kamo no, pamalinton ang mga programa sang DSWD no. So kung may ara ka mga concern, nalawag ko naman kay nang ang akon nga numero no. In behalf of course sa amon nga regional director nga si Attorney Carmelo Nochete, kag sa bilog nga DSWD Field Office 6 family, madamo gid nga salamat sa sining opportunity nga sa diin mapaalinton namo ang programa sa amon nga ahensya no. So madamo gid nga salamat kag maayong aga sa liwat sir. Thank you. Mayong adlaw gid sa imo Ma'am Judith Tanati Baredo tumandok sang gimbal sang gimbal kag Tigbawan. Madamo kay salamat ma'am. Sa kalandar ni Toto Rex aton nga direktor kay Ruben Panes. Madamo kay nga salamat kag happy weekend.